larawang ito, mga Diyos-Diyosan ito, ay wala po silang kapangyarihan o kakayanan para po magligtas ng tao, no? Tingnan nyo po, ito po, no? Babasagin na po natin sila, no? Isa-isa po, babasagin na po natin sila. Ay, Pastor. Ikaw lang leader sang martilyo gang? Tiyan, nalipay ka? Nasadyahan ka? Okay na? Kay man, ako wala. Nagainit ang akon ulo. Gina-high blood naman ako. Gani kung ready ka na, Pastor. Pongko, plastar, pamati, kay punto por puntuhan tang imong tinunto. Una nga punto, Pastor. Kung anong imong ginapatihan, patihi. Amo na gani nga unique ang relihiyon, kay lain-lain kita sang pagpati. Pero, wala ikaw karapatan nga tamayon kag bastoson ang ginapatihan sang iban. May pa video ka pa nga ginalampusan ni mo sang martelyo ang mga ribulto daw sa gago. Anong gusto nimo matabo? Madamo ang magpati sa imo? Madamo ang magsunod sa kagaguhan nimo? Amo na matyaga nimong insakto? Ay, gensohot naman sang hangin ang imong ulo. Pastor, bis ka na mo na matyaga nimong insakto kung makasaka sa langit. Pues una to, hindi kami magsunod sa kagaguhan mo. Ikaduha nga punto, tani samtang nagapang martilyo ka, dira may magtalsik. Magdiretso sa mata mo kag mabulag, kaya daw bulag ka naman sa imo nga pagtuo. Biskan bata gamay makahambal, hindi ina insakto, hindi ina maayo. Ikaw pa nga katigulang na kag pastor, wala ka kabalo, ano ka buang? Gani ka mga nagalantaw? Siguraduhon kung sino ang inyong ginapamatian, kung sino ang inyong ginapatihan. Kay basi imbis nga pulong sang Ginoo, pulong ni pastor nga tinunto. Ikatatlo nga punto, respeto. Respeto sa Ginoo, respeto sa relihiyon, respeto sa isig katawo. Hindi buot silingon pastor ka, ikaw nang mayo. Hindi buot silingon nga permi ka nagasimba, ikaw nang mayo. Kamu nang bless kag palangga sang Ginoo. Kaya iban sa inyo, kung Domingo, simba-simba, lohod-lohod. Pero Lunes, tugtog sa bado, chismes, kag panglibak ang inyo. Ang maayo, nagasimba ka, kag nagahimo, pagid sang maayo. Amo na makaluwas sa inyo, kag ang inyong pagtuo. Hindi pareho, sang binuhata ni pastor, nga daw gago. Ha ha ha!